Nagapangagdama ng local government unit sa pagtambong kag pag-upod sa ika-50 na nga taltal sa Baratak Viejo, Iloilo subong nga Biyernes Santo. Suno kay Baratak Viejo Mayor Nielo Bongbong Tupas, magasugod ang aktibidad las 8 subong nga aga sa Baratak Viejo Municipal Gymnasium. Magatapos ini sa Palakhil sa poblasyon kung sa din masaksihan ang highlights sang taltal. Naka-alerto naman ang mga katapos ang Bureau of Fire Protection, Philippine National Police kag Filipino Army sa pagpatod sang seguridad kadungan sang sining relihiyoso nga aktibidad. Ang taltal sa Baratak Viejo amo ang live drama presentation sang kabuhi ni Jesucristo tubtob sa iya kamatayon. Ining Solemn Holy Week tradition isa ka reenactment sang kasakit pag-antos kag kamatayon ni Jesus kag nagapakita sang madalom nga pagtuo kag debosyon sang komunidad. Ginaimbita ko kamutanan sa amon ika-50 nga taltal or Passion of Christ alas 8 sang aga sa Baratak Viejo Municipal Gymnasium. Ini ginapakita ang pagkabubuton, pagpakanubo, kag pagsakripisyo sang Ginoo para sa aton tanan. Ululupod kita 50th taltal sa Baratak Viejo alas 8 sang aga. All glory and honor we give back to our Lord and Savior, Jesus Christ.